Independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Mayong adlaw, welcome naman diri sa aton nga program, More Power at Your Service. Ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa mga konsumidor sini. Ang aton gid nga pag-welcome sa inyo sang isa ka maayo nga adlaw kag pag-welcome naton sa aton sini nga mga listeners nga naga-monitor sa aton pinagi sa aton nga Facebook Live kag sa Facebook Live sang sini nga waragwagan kag nagapamati man sa ila sini nga radio transistor kung ano man ginahimo nyo dira subong kung ano man ginakasakuan nyo pamati lang kamo diri no adri sa aton sini nga program sa subong nga episode sang aton sini nga pagpangalagad aton nga pagaistoryahan kay asay nagligad lang mga inadlaw no naglabay diri or na-experience naton ang effect sa nga Bagyo Igay kag subong naman nga weekend may gina-expect naman nga posible pagsulod na naman sa isa na naman ka bagyo no kag ti sa subong nga mga binulan bala July, August amo gining tiyempo no nga daw hindi maayo ang tiyempo or ang panahon kag ti ka-experience kita sang mabaskong hangin ulan kag sama-sami no even ano ka stable ang aton sini nga distribution na system although ti i-discuss natin later on sa aton sini nga resource person kay sa paglabay sang Bagyo Igay no we are proud to say nga wala ged sa aton sini nga feeder ang nagtrip or substation man although nga ti may mga na-experience kita nga mga isolated no nga mga power interruption i-compare mo sa iban nga mga distribution utility nga ginlabayan man sa bagyo but diri sa aton may mga isolated nga power interruption single house no light whole block no light but very manageable no sa subong episode sa aton nga pagpangalagat aton nga pag-istoryahan paano bala ga-respond ang More Power? Paano ang level no? Ang level of prioritization no sa pag-respond sang More Power kag normally ano ang mga causes nga ang may ara kita sang unscheduled meaning unscheduled or unannounced wala naton gin-announce but naka-experience kita sang power interruption anong normal reason sina kag papaano bala naton no papaano bala naton malikawan pwede bala ina malikawan pwede naton malikawan ina ano nga mga safety tips no ang pwede naton nga ma-share sa inyo para nga malikawan naton ina so pag-istoryahan naton ina sa dili madugay upod sa aton sini nga resource person sa kaya engineer Phil Sonza ang aton sining manager no for systems operations sa More Electric and Power Corporation. By the way, sa atin sining mga tagpalamati, just a gentle reminder no sa atin sining mga tagpalamati ang aton nga pag-inganyo sa inyo no kag pag-remind sa inyo sa mga eligible nga mga customers naton para sa lifeline rate discount padayon sa gihapon kita nga nagabaton kag agapasalamat gi kita sa mga kabaranggayan nga nag-accommodate sa aton no para mag-facilitate sa kag mag-assist sa mga
pumuluyo nila nga mag-apply para sa Lifeline rate discount kay as of yesterday, no, nga record naton, we already received 1,000, no, more than 1,000 applications, no, for Lifeline rate discount nga nag-apply sa More Power. So ining mga nag-apply as of this time, no, or until July 31, 2023, maka-avail ka mo sang discount next month for your August billing. But sa mga customer naton nga wala nag-apply kag disqualified na para maka-avail sang discount, especially sa mga naga-star sa subdivision, ining mga nagkaladakpan nga may illegal connection, ining mga may net metering sa ilang nga panimalay, kag ining mga consumption nila more than 95 kilowatt per hour, no, hindi na kamo sini maka-avail sang discount. Kaysa una, automatic, pag makita sa system naton nga below 95 kilowatt per hour ang inyo sini nga consumption, automatic may ara ka mo nga discount based sa kung pilang inyo nga consumption, may bracket na siya. But this time, kung wala ka mo nag-apply sa More Power, kag kung nag-start ka mo sa subdivision, kag kung hindi ka mo na belong, no, sa marginalized sector, or hindi ka mo member sang 4Ps, kag nadakpan ka mo nga nagpangawas ng kuryente or may net metering ka mo, unfortunately, based sa implementing rules or regulation nga ginpagwa sang ERC bago ini siya, hindi na kamo maka-avail sang Lifeline rate discount. Kay ang tinutuyo sinino nga gin-amend ang ining IRR may regarding sa Lifeline rate discount para nga mahatagan, no, sang sa mabuligan, no, ang aton sini nga mga kauturan nga ara kumbaga sa laylayan ining mga utod naton nga nabilong sa marginalized sector. Amo gini siya ang pinaka-purpose nga ang gin-amend ining implementing rules and regulations sang Lifeline rate discount. So again, bantayan ninyo ang pagpadulong sang More Power sa inyo nga barangay, or kung wala pa sang schedule kay makita nyo man na sa Facebook page naton, pwede gid kamo, no, nga makadiretso kadto sa opisina sang More Power from 8 o'clock to 5 p.m. Open ang aton sini nga opisina from Monday to Saturday para nga mag-apply kamo para maka-avail kamo sang Lifeline rate discount. But sa mga kabarangayan subong, may ara kita nga schedule, no, sa subong nga semana, paki-check lang gid, no, ang inyo sining ang Facebook, no, ang Facebook page sa nga More Power Iloilo para nga sa mga barangay nga may schedule, subong nga Biyernes ara ang aton sining Comrel, ang community relations officers naton sa may barangay Kasing-Kasing, Molo sa barangay Hall, kag sa barangay Bonifacio Arevalo sa barangay Hallman. Okay. So, this time, ato na nga kantuan ang ato sining resource person, si Engineer Phil Sonza Junior. Gusto yan ni may junior, guys siya. Kaya syempre, kung wala sang junior, hambalon ba si Tata, yan na naman daw. Okay, si Sir Phil Sonza, ang aton sining manager for systems sa operations sa More Power. Sir Phil, good day sa imo, kag welcome diri sa aton nga program sa More Power at your service. Good day, Miss Joy, kag good day man sa tanan nagapamati, kag thank you for having me again sa ining show, Miss Joy. Alright, sige. So, madansi ka karon sa show. Hindi, kidding aside. Sige, Sir Phil, please discuss, no, paano bala naton gina-prioritize ang pag-respond sa mga troubles nga ma-receive sang More Power? Thank you, Miss Joy, no. Nabalanta naman nga for the past few days, grabe ang ulan. Yes. Grabe, may bagyo and kusog ang hangin, no. So, influx ang number of callers kag ang mga concerns sa aton linya damo gasulod sa aton nga office. So may ara kita nga ginatawa nga gina-prioritize ta, no, especially kung mga adverse weather condition, gina-prioritize naton ang mga trouble calls nga gasulod. Now ang nature of trouble calls ni usually, Ma'am Joy, may ara kita nga permanent, no, gina-consider ta as permanent, may ara momentary lang. And of course, meron mata before, kung nadumduman naton, mga transmission or grid-related nga mga troubles.
So ang iniya usually bilog na niya nga substation naton or ang line naton sa subtrans amo nang madula, no? It's because disturbances dira niya sa grid nga side or sa transmission na side naton, no? Now, diri ta matouch Miss Joy sa permanent or momentary. Magambal kita permanente or permanent, ang inabala nga nag-open gid ang linya, kaya it's because sa nabalaan naton damo-damo kita nga reclosers na gin-install ni more power para ma-minimize naton ang outage nga lawig, no? So magambal ka permanently or for the long duration nag-open na siya ang aton nga ina nga reclosers o ang aton feeder breakers, and need na gid siya kadtuan sa aton team to check or restore or repair whatever damage nga ara dira sa linya. Meaning, Sir Phil, kung ang outage is more than, let's say, more than 1 hour or 5 minutes to more than 5 minutes? Actually, may ara kita nga philosophy sa aton protection, Okay. no, nga at after 5 seconds mabalik na siya Okay. sa aton reclosers, and sa aton feeders naman after 80 seconds dapat i-expect naton mabalik ang power. Momentary ang Momentary ang fault. Okay. So, more than 80 seconds, we could assume na nga permanent na ang fault, and that's the time usually maka-receive na callers and makita naton sa monitoring naton sa substation side kung substation level ang trouble, nag-drop ang load, no? So kung nag-drop ang load, makita ta nga section ang nagbukas. Okay. No, so karon i-discuss ko pagid ko ano ang mga protection naton sa line para maintindihan sing aton nga tagapalamati, Ma'am Joy. Okay. Okay, next, no? So magamba kita permanent, usually ang mga nablangan na bungguan sing salakyan ng poste nato natumba, no? Nga kailangan na gid i-repair ang poles, no? We have to replace poles or ang distribution transformer naton natumba upod sa poste, or ang wire, no, nadagdag, or palayo lang ang may mga na-disgrasya sa lines, like usually mga construction ongoing construction sa buong sa Yes. city kay progresibo aton syudad. Correct. And sometimes lapit sila sa aton nga mga primary lines, no? So ginapalayo naton nga may mga problems sina nga mga electrocution or mga construction man nga mga cases, no, nga magtugas ang permanent nga fault. Ini mga example ni Ma'am Joy, no, kay mga common. Next, sa transient naman or momentary, usually ina sa ang mga nagtungod sa hangin, nagbunggo kusog-kusog ang hangin kay bagyo, ang mga kahoy, no? Yes. Although may ara kita nga galibot, Napukan Oo. sa sangasang kahoy. nalupad ang mga Yes. foreign objects na Yes. nag-come into contact sa aton nga wires, and makakosas ang fault, no? Lightning strikes, no? Lightning strikes, hindi naman na siguro Kilat. mapungga ng kilat, Yes, correct. right? And may mga animal ka mga bird intrusions. So ara na siya. Usually amo ni mga transient naton o momentary nga ang protection naton, just like the recloser or mga sectionalizing fuses naton, i-isolate ini nga mga section naton. So sa yuron hindi maapektuhan Ang bilog na feeder. Yes. Okay, so anong ina siya nga mga protection devices ang ipang-install ni more power? So we have ang mga reclosers. Ang Yes. mga gining dako-dako. No? Actually, na-discuss na natin sa mga previews naton yes. nga episode ang Oo. automatic circuit recloser, ang LBS, or LBS. ang load break switch. Low break switch. Okay. So, engineer na si Ma'am Joy, no? So, ang ini siya, dako-dako gini nga bulig sa aton. Yes. It's because tama ka kusog sing hangin, grabe yung ulan, and most likely ang mga foreign objects come into contact sa aton nga mga overhead lines nga exposed. So maging mag-cause ng fault, but naglabay lang to siya. So ang tendency kung wala kita recloser, lawig ang brownout, Yes. no? By the way, sa mga nagalantaw sa or may access sa Facebook Live, open yung Facebook Live, ang aton nga Facebook Live, pwede kid ka mo maka-check, no? May ara kita gina-flash nga presentation para nga maka-relate ka mo sa nga discussion naton. Mas maka-relate ka mo sa discussion naton. Sige, Thank go you. ahead, Sir So Phil. aside from that, may mga gagmay, example mga gagmay nga mga laterals na gina Ma'am Joy, no? Mayara kita nga fuse man nga every time may fault dito, ang ini nga fuse malupok ni siya kung mga single phase man lang nga line pa kadto sa ila. So ang fuse nga ni amo na siya ma-isolate sang fault dito sa ila area, and eventually kadtuan na sing aton dayon nga aton nga mga response teams, no? So ano ang gina-consider naton sa pag-prioritizing troubles, Ma'am Joy? Una-una, safety and health. No, just like I think yesterday or 2 days ago, kita man sa More Power directly work met hand in hand with the Bureau of Fire. Yes. Nagatawag sila in case may mga fire call sila, or may mga kung mga sa community or sa mga poste man, no? So usually yung tendency sila, Ma'am Joy, is for them
nga magtawag sa aton or kita makisa nga kung nakauna ang aton nga team gatawag sa BFP. No, ang magkakatabo sa ni Ma'am Joy nga pagtawag nila gapangayo sila bulig nga i-isolate ang portion. No? Kay tungod gasugod ang kalayo not totally gina ma-isolate ang kuryente. So for safety and health reason, ano na sila Ma'am Joy coordinate sa aton for us to send ang response team to open ang section kung diin man to na-locate ang fire. Yes, both safety sang customer kag sang line team Line naton. team man nato nga magbulig dito, no? And ginahangyo ko man Ma'am Joy, no, sa aton mga consumers nga if ever may mga cases bala nga gina-attender na kamo sing amon RT and may mga cases nga amo ni nga matabo nga emergency situation, kapangabay kami nga sometimes they would ask permission from that customer nga mag-respond gid ana gilayon dito sa mga emergency situations naton just like sa fire Ma'am Joy. But then again, ang aton nga team na will kung sino ang next nga available gid nga response team will respond dito gid sa customer nga gin for the meantime ginhalinan sang aton nga response team nga nag-respond dito sa sunog. Okay. No, ang next ang magnitude of trouble. Like example, bilog nga area like 100 houses or 20 houses ang nadula. Usually ginatagan ta na sa priority. So kung sino da ang mas malapad. Yes, usually katabo ina no nga Yes. nga isa ka bilog nga transformer ang nadula, 20 houses or more ang ang nadulaan kuryente. Okay. So but then again, gina-remind lang naton ang aton mga tagapamati nga naka-sequence na ang aton nga mga troubles. Yes. No, so wala na Gapasunod na siya. gapasunod na siya. Wala sing may ginapauna-una. Correct. Yes, amo nang ginano tang way ginapauna-una but Or may wala mga- sang favoritism. wala favoritism, no? Yes. So, first come, first serve. Per wala may akong gani tanawag. ka kaulihi ang City Proper Feeder 1, no? So, wala sing favoritism, that's correct, Ma'am Joy. And but then again, we have to consider ang mga amuni, no? Ang mga safety and health nga mga factors or mga reasons. Also, ang magnitude sing trouble. Kung tama gid kadako or massive gid ang natabo dira silang area, sometimes ginahatagan na sila or most of the time gahatag kita priority sila. But we have this example, Sir Phil. Let's say, for example, may nagsulod nga report, single house, no light. Isa lang nga balay. Okay. Dugay-dugay, may nagsulod, whole block, no light. Bilog, abi nga street, no? So, bisan, to be honest, no, di ba mas gina-prioritize natin as ang mas malapad. That's correct, Ma'am Joy, but kung gasugod na siya, ang aton balang resolution time. Actually, dasig lang ang resolution time. Nag-average na sila kita sa mga 20 to 30 minutes. Okay. So, usually kung ara na sa site ang RT, kakita ya ang tawag ni ang magnitude or ang talabrahon niya, ang lubrahon niya kung ano ka grabe or not. Ma-estimate niya na tapuson niya na until such time nga ma-respond dito. Mag-respond But siya. we have enough response team and line teams, no? To respond dito kung dagko gid ang Yes. mga trouble naton, ang magnitude ng trouble naton. Like example gaobra ang team tanga response team. So usually gina-cater na nila ang mga dasig lang matapos, but for those nga grabe gid ang trouble, ang line team may ara kita nga dispatch nga mga line teams pagid nga Yes. backup to respond dito sa dagko nga mga troubles naton such as mga whole block nga mga wala suga, whole block no light tawag naton, no? Or kung may mga natumba ang poste or mga dagko gid. So we have ample team or enough team to provide help kag ma-repair dayon gilayon ang aton nga mga trouble sa line. And aside from that, Ma'am Joy, we also have isolation and tie-ups. No? So ang inubra ni si mga isolation tani gina-tie up taning isa ka feeder sa piyak nga feeder or sa piyak nga substation in case nga tama gid kadako sing ulubraon. No? So ara ina sa aton nga development plan man subong gina-practice na sige-sige na subong nga kung may dako gid nga trouble nga lawig ang estimated time nga ma-repair ini nga trouble ang aton ginaobra sina nga ang ini nga feeder o ini nga line gina-try ta na sa pangitaan sing other feeders nga pwede ta siya matay up kita. Yes, correct. So that in that case we will minimize the number of minutes or hours nga wala sila kuryente. Yes, correct. That's why nga even during scheduled power interruptions or field, di ba? May ara kita nga mga lugar kung kisa nga maka-experience sang 10 to 15 minutes nga power interruption because nga gina-tie up naton temporaryo sa
adjacent nga feeder para hindi ka mo maka-experience sang long outage. Let's say for example, last week we have may ara nga request si NGCP 11 hours nga power interruption. So taman kalawig. May area sa Mega World nga gintay up naton sa iban nga feeder para nga ma-spare sila sa 11 hours. Pero naka-experience gyapon sila sang lipot lang nga power interruption, maximum of 30 minutes sa morning kag afternoon once matapos ng repair para at least ma-spare sila sa 11 hours nga power interruption. Amo ni subong ang effect no sa aton nga ongoing nga modernization sa aton sini nga system because interconnected na siya. Unlike sa una nga kung madula or magka-trouble sa isa ka lugar, why not the option? Yes, mahulat lagi ka mo until Yes. such time mabalik ka ng feeder nga na or Correct. ang substation. But in our case, subong, Yes. may mga options na kita nga pwede naton ma-tie up ang aton feeder or ang isa ka feeder or ang portion or segment lang sa feeder nga na to another substation or another feeder. Yes. So amo na siya ang grabe ang flexibility sa mga actually Yes. sing system is medyo robust na siya. Lapit na Yes. lang kita Ma'am Joy nga ma-eliminate na ang mga long outages Ma'am Joy. Okay. Okay, next. So, ano ang dapat nga ipanumdumon sa aton sining mga konsumidor during typhoons or field? Correct, Ma'am Joy. So, prepare lang kita these are but Okay. some of those no nga mga tips no. Kay may mga experts pag tayo sa mga emergency preparedness gani kung tawagon mo no or Yes. sa city meron mo na sila nga department dara nga gahandle Basic, gyud sini. basic Oo. para nga malikawan naton ang ang electrocution, Ang no, disgrasya. disgrasya. Oo, palayo lang gid no. So may mga some ko di points lang no nga things nga i-consider naton. Una-una prepare kita sa lifeline kit naton. No kung balanta nga daw maglawig ang brownout or maglawig ang typhoon or ang disaster, dapat mayara kita ready kita permis nga may flashlight kita, may food kita, clothes, radio communications o cellphones or may power bank na extra. So isagin sila nga dapat mayara kay mo nga lifeline kit. Ang next diri Ma'am Joy, ari naman sa mga panimalay, ang tendency dapat kung balanta nga do ang area ta dumabalahaon nga or may mga storm surge nga maagi dara or baha, iyan plug nato ng appliances naton kag dalon ta siya so bring it to a higher level. No kung madala ta man lang, try to to bring it to a higher level nga hindi siya mabasa. Next, consider naton sa aton design sang balay or kung may plano kita mag-change soon sa aton nga mga convenience outlet, ang GFCI nga tawag na nila nga may ground fault circuit interrupter. Kay kung may fault nga sa ground, line to ground, ini siya automatic matripling ini convenience outlet mo. Tiya mga balay, nga mga made of light materials na hindi ka afford magbaka sa mga amo sina nga mga Oo, ang equipment. ano lang ang solution dala nga Basic. pataas-taaso nila ang pag-install sa outlet. Okay. Hindi nila pag-install nga medyo nubo ang outlet, no? So, do may Kung standard wala na makita bis namin, sila, no? Sir Phil, sa option, kay tiara na natakod. Enclosure, may mga enclosure or pwede man nga i-enclose lang nila ang outlet para hindi lang siya mabasa. Or i-switch off Isa pa gid ina, no? Kung circuit abot na nga breaker. manok abot na ang baha or bagyo before kita mag-silo sa mga evacuation centers naton or maghalin sa balay, we really have to switch off ang main breaker. That's why ganin nagligad nga adlaw may ara kita nga announcement sa mga affected sang or may ara reported nga power interruption but hindi naton ma-power up or hindi naton ma-restore because nga mataas ang tubig baha. So Yes, hindi so. siya safe no nga i-restore ang power or hindi siya safe nga pabalikan naton sa supply sang kuryente kay base magkala kuryente kamo sa sulod sang panimalay or mag-ground kamo dira. To add to that, Ma'am Joy, no, amo man nagka-communicate man na sa ato ng Bureau of Fire, kaya sila man ang first responder sa mga areas nga may mga gabakis So gatawag na sa aton to isolate ang portion. But gaayo man kami no for siguro sa mga barangay officials naton nga right after clear na ang tanan, mag-coordinate man sila sa aton no to para ma-restore nato ng power balik. Kay sila lang ang maka-declare kung safe na ang pumuluyo nila sa area kag pwede na sila mabalikan power. Okay. So next, Ma'am Joy, mari kita diri nga avoid ta pagid ang kandila kung mag-brownout yung lawig kung pwede man lang flashlight, Ma'am Joy. Flashlight, yes. Okay, before damo kinakesas man nga nabatian ta sa over the radio nga ang cause sang sunog sa mga balay or mga sa lugar nila ay tungod man sa sa mga kandila ang nalipatan o natulugan nila or Bisan bagyo pero may Oo. sunog. yes, kibot nila nga inulan nga bagyo pero may sunog. Yes.
So let's try siguro, no, may ara man na guro sa mga Lazada, so or what, no, may mga flashlight May free advertisement ka pa. or nga magamit naton sa in case may ano, Or may hambala na lang ang isa. Shopping! Shopee pagid. No, in case nga may mga amuni nga mga calamities. So ako I would prefer siguro flashlight, no, kay medyo hindi why niya disgrasya. Yes. Kag extra kamo nga mga power banks. Ito common naman na subong sa din nga Sa Shopee or sa Lazada. Okay, next. Kung ari naman, kung may mga poles gin man, no, or mga wires naton sa distribution side nga nadagdag, please never attempt to remove, no. Nakamo lang, Nakamo. Although nadagdag na siya, sabi nyo wala na kuryente, but wala ta kabalo, no. Just to be safe, no, never attempt to clear or remove ang ina nga mga equipment or ang mga wires sa inang area kag palayo kamo. Rather call ang hotline ni More Power Ang 330-6673. and wait until our response team arrives sa linya, sa area ninyo, no. So next, after the water subsides, kung nagbahaan ka mo, hindi nyo na pag dali i-switch on inyong mga breakers, no. Although sometimes na-clear naman na sang aton nga mga response teams o aton nga mga engineers sa More Power nga okay ng area, but ang inyo balay, no, kamo amo kabalo kung okay na, no. So really you really have to get, no, sang services yung mga licensed electrical practitioners, Ma'am Joy, for them to check ang inyong mga outlets inyo kay nag-submerge na sa for siguro mga 2 days or more sa tubig, and wait kabalo kung ano pagid ang mga naapektuhan sing baha or bagyo sa inyo nga mga electrical circuit. So hindi ka mo dali magpaandar. So have it checked by a registered electrical practitioner before ka mo mag-energize. Okay. Sir Phil, thank you again sa time mo. Dako ni siya nga bulig, no, especially sa aton sini nga mga konsumidor bala. Para sa ilang safety, especially kung may calamity, bagyo, baha, no, para nga malikawan naton ang any untoward incident or disgrasya kag base posible ang pinaka-worst is kamatayon. Again, thank you guys sa aton sining resource person kay Sir Engineer Phil Sonza. Thank you, Ma'am. Sa aton sining mga konsumidor may ara kita nga scheduled power interruption. Amo ni siya ang hold sang nagligad nga semana sang July 15 and 16 because nga may ara kita nga hindi man namin ang tiyempo but subong dayunon, no, subong nga July 29 kag 30 but kung hindi bagid magdami ang tiyempo kay may gina-expect naman kita nga magsulod nga bagyo this weekend, pwede naton nga i-hold naman or ipaiway liwat, no, ang ining nga power interruption or scheduled power interruption. But kung manami ang tiyempo, medyo favorable siya kag okay nga magtrabaho ang aton sining nga mga line team, no. Ang aton nga scheduled power interruption sa Sabado, July 29, 5 to 1 p.m. 8 ka oras ni siya sa may La Paz Feeder 3 or portion sa La Paz Feeder 3. And then pagka Domingo, 7 hours, portion sa La Paz Feeder 1, 5 a.m. to 12 noon. Kag ang portion sa Megaworld Feeder 5, 5 a.m. to 1 p.m. 8 hours. Check nyo lang sa Facebook page sa More Power Iloilo para sa dugang detalye. Kag para naman sa feedback sa ato sini mga konsumidor regarding sa ato nga serbisyo, yari ang aton sini nga customer feedback para sa inyo tanan regarding sa ginpatigayon man nato ng mga services, no, nga ginahatag nato sa ato sini mga konsumidor. Balaan man na namon nga naga-maintenance man maintenance man kamo okay man lang. Thank you kid, salamat kagang nakuha namon nga kahapos ang pagkuan bala sa una halos di sa kutsero wala mga kontador. Subong halos tanan ara nagid kay ang serbisyo kag ang barato bala. Makaya na sa mga pumuluyo nga pigado. Parehas namon. Very efficient gid, no, kag kumbaga mabilis, madasig. Kaga amo na ang kumbaga kung ano ang gina-complain sa mga pumuluyo, action agad, no. Ako nagapasalamat gid, no, sa More Power kay amo ni gakadto gid sila sa kada barangay para mag-update sa mga information bala, no. So manami ni siya nga opportunity nga
mga tao ma-inform kinahanglan nila gid ang insaktong information para mahapos sila kaduan na pag masabat man gilayon sang more ang ilang nga mga concerns. Aba no, apos lang gani kay ari mo di subong. Doon lipay gid ako kay nakadto na kamo dire. Dire lang kami nagklase, hindi ako ngadto sa opisina, ari na kamo di. Na pusan ako okay na. Pagka brand out tugay-tugay ganyos man kamo di bala nga ma-brand out mo nito simple ka preparar man kami mo na bi. Tapos ilang nga pagservisyo okay man. Pwede lima. Magbayad subong ka dasig-dasig na gid siya. Hindi ka na masiling matungaan ka pa sa oras o kung ano dasig bigid siya katama. Kabay pa nga pa dayon ang mayo nila nga serbisyo gyapon. Sama gid kaayo tungod ngang halos ang mga jumper na eliminate gid ya. Te kung ano ang imo ginakonsumo, bugos ang pinsar mo nga mo lang nang imo bayaran ang imo gid ginakonsumo. Dahil sang una nga mabayad ka pa imo sang ginakonsumo sang iba nagaamot ka. Hindi bala? Dako gid ang nagbago eh. Kag ang serbisyo eh. Oo, ang serbisyo nila pag ang bala mo matakod, okay man takod man dayon. Thank you very much sa More Power. Nabatian ang feedback sa atin sining nga mga konsumidor regarding man sa serbisyo sa More Power. Kita naman kita sa masunod nga semana. Ini si Joy Fantilaga at your service. Good day! Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtub sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.